Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga headlines, administrative aid sang DepEd Bacolod gindakop matapos ginaligar, ginbuyayaw ang mga frontliners nga nagabantay sa checkpoint. DILG Negros padayon ang recruitment sa mga contact tracers. Sa mga balita national, Pilipinas target ang 20 milyones nga produksyon sang face mask sa sunod sang duha ka bulan. Liderato sang Senado kag Kongreso ginimbitar ni Presidente Duterte ug istoryahan ang korupsyon sa Pilipinas. Sa balita international, pungsod India, record high na naman sa COVID-19 cases. Samtang sa sports, Celtics kag Miami mag-aengkwentrohan ay subong aga sa NBA Conference Finals. Balita Entertainment, masobra 200 kamatao sa UK nagpost nga hublas kag suksok lamang ang face mask. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga breeds sang ido nga maayo sa bata kag bantay sa panimalay. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Setyembre 18, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Kagkaron sa detalye na sang lakat sang panahon. Southwest monsoon o kung hanging habagat ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, Palawan, Lakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang makabatsag sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanganaguob bangod sa hangin habagat. Ang bugos nga Visayas ang may magalom tubtob magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin giga nabagatnan nakatundan nabagatnan ang magaluntad sa Palawan, kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro. Kagika nabagatnan na sidlangan nabagatnan nga hangin ang magaluntad sa Western Visayas nga may makanay tubtob kasarangan nga pagbalod sa baybayon. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nabagatnan na sidlangan ang magaluntad sa iban nga bahin sang Visayas nga may kasarangan nga pagbalod sa baybayon. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius, tubtob 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na alas 5:45 kainas ang aga kag natalana nga magatumod tak na alas 5:55 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:13 ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. All right. Good morning, Aksyon Dorel. Happy Friday. Yes, Action John, happy Friday. Friday morning. Yes. Good morning. Good morning dara kay Ma Earl. Lito Dayap, mayong aga, Sir Ma'am. Good morning, Sir Alex Fuentes. Good morning. Kamusta, Sir Alex Fuentes? Kamusta ang aton nga aga dira? May 7-Heaven, good morning man. Raman siya Action John kay Kagawad, Melchor, Baroka Rombines sang Ginubaan. Morning John, kag Ma'am Dorel ka, good morning man. Sa schoolmate niya sang una nga naga-monitor man subong sa State of Connecticut. Wow, State of Connecticut. Diba? Raka bongga. Very US mong aton nga mga listeners how. Ito syempre sa ila siguro tigpulo Hawaii na. Oo. Te sa aton dia aga pasang banwa, mabugnaw nga hangin. Wow. Ano kanta? Ay kanta. Kanta mo na lang sila din ano, kito ng Christmas, dapat may intermission ka kuno Christmas song. Karon lang. Karon lang. Oo. Hindi tayo pag-ubo naton voice. Wow. Voice paano gid be? Kay Coach JR Jacinto ara man siya. Kaya Jean Oisiser, good morning. Action John and Action Dorel, naga-monitor sila sa aton.
Kaya Dennis Richard Tiboroma, good morning Papang John, kag Mami Dors, have a nice day. God bless, greet ko lang gali family ko sa Island Green or Isla Verde. Isla Verde, ginawa sa In-English na saya lang. Salamat. Damo na balaan si Dennis Richard You're Tiburuma, welcome, no? Dennis. Actually, ang kabulo ko sa trip ni Dennis, kabulo ka, diba kung 6 a.m., good morning na siya. Oo. Nasulat niya na nakadaan, i-paste niya na I-paste na lang. nakapagtulog liwan. Amo na diba? gali. Amo Bagay na na. booking ka, Richard. Oo. Amo na gali. Kaya ba doon nagdubo ko nung yung Ado- sweldo. Bilang presidente sa Energy Fans Club. So, Doon pala lang nagaling ka LMS chat ka or chat ka sa iban ka I love you, kay sa isa ka love you ka man sa tanan. Sige, tulog liwat dance. Okay lang. Bugtaw ka lang karon magbalita sa Oo, basta mismo karon ba lang ilang ano sa ibang Energy Fans Club ang butsin mo. Yes. Kay Nelson, good morning from Japan, Nagoya. Kaya Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Ikaw naman ako, John. Yes, good morning again kay Jane Oisich, sir. Good morning, Aksyon John Diaz and Aksyon Dorel. Monitoring lang ko no sila this morning. Good morning man kay Rose White. Good morning always. Gid ko kapamati sa inyo. Keep safe and God bless. God bless as well sa imo ma'am Rose White. Yes. Sandra Rafael. Good morning, Aksyon Radyo. Amo man kay Nanay Thelma sa Mansilingan. Si si Sandra Rafael is all the way from Hong Kong. No, halong lang kikira sa may Hong Kong. Kagpamati lang, no? Lourdes Blaser, good morning to all and keep safe. Sa aton lang ang mga Facebook Live viewers, namin pagiguro kung wala labot yung comment sila, i-share, no? Yes. I-share bala para damo pagit ang maka-comment kag mag-greet naton, no? Oo. Kag makabalti isang pinaka-latest nga news updates sa Yes. Bacolod probinsya kag bugos nga Pilipinas. Kag bugos nga kalibutan. Yes. Alpha May Lecciones, good morning mga ka-aksyon. Always monitor here sa Hamilton, New Zealand. No, Rita De Leon Catalan, good morning. Melvin Penafiel, good morning Aksyon Dorel and John. Good morning as well. Ray Vincent Araneta Nombre, good morning all the way from Himamaylan. Boy, mga ano Aksyon Dorel, Yes, no? Kasi good morning. Manwa. Tanan nga taga Himamaylan City, Action John. Yes. Jocelyn Kalamaan, our top fan. Good morning, Aksyon John and Aksyon Dorel. No? Pinky Teruel, blessed Friday morning, Aksyon Dorel and Aksyon John, watching live from Barangay Villamonte. Shout out to all Unorians, especially to batch 1993 of Teachers College. Keep safe and thank you. It's College of Education na subong, no? Pinky Teruel. Ano to? Teachers College. Sige. Sige, standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Kagkaroon sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Gindakop sang kapulisan ang isa ka administrative aid sa Department of Education na DepEd sa syudad sa Bacolod matapos ginaligar ginbuyayaw ang mga frontliners nga nagabantay sa outer checkpoint sa Bago Bacolod border Dalan Araneta Barangay Sumag syudad sang Bacolod tak na launa sang kaagahon kahapon nga adlaw. Ginkilala ni Police Station 9 Commander Police Lieutenant Gilbert Batiles ang nadakpan nga si Edwin Despares 27 anyos karon nagatinero sa Bacolod pero tumandok sang probinsya sang Iloilo. Suno kay Batiles dak na launa sang kaagahon sa nagapanglakaton si Despares upod ang isa pa ka lalaki kang naglabay ini sa checkpoint. Nagpakilala nga mga manunudlo ang duha ka mga lalaki apang sa gihapon ginpangayuan sang ID bilang pamatuod. Ginpasugtan sa mga kapulisan ang duha nga magapauli apang napulo ka minutos ang nakaligad sa nagbalik sa Despares kag ginbuyayaw ang mga frontliners. Ginatagan sang verbal warning sang kapulisan sa Despares apang suno kay Batiles wala ini naguntat rason kun nga gindakop.
Sa pagpangusisa ni Batiles, na ibaluan nga si Dispares isa ka administrative aid kagikan sa banwasang pulupundan antes natabo ang insidente. Din pasakaan ang suspect sang kaso Webes ang hapon nga paglapas sa Executive Order No. 60 ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, Article 151 sa Revised Penal Code kag Republic Act 1133-2. Nagpanugyan si Batiles sa publiko nga kooperasyon kag paghangop lamang ang kinahanglanon agud malikawan ang kaangay nga insidente. Si Dispares ang yara karon sa custodial facility sang Police Station No. 9. Sir, hindi sila under the influence of intoxicating liquor. Ang mga pulis ang katag man sa permiso sa ilang magpauli na sila Oo. Pagpauli, mga pilang minutos to, pagbalik ang isa sa ila, ang isa, nagpauli na nagdiretso ang isa yan, nagbalik. Ang buyayaw to siya sa aton nga mga personnel dito. Nabatian si Police Station 9 Commander Police Lieutenant Gilbert Batiles. Nagapadayon ang pagpang-recruit sa Department of Interior and Local Government kung DILG sa probinsya sa Negros Occidental sa luyag nga mag-apply bilang contact tracers. Sunod Attorney Ferdinand Panes, tagpamuno sa DILG province, subong adlaw Biyernes ang deadline sa pag-submit sang application forms. Dugang Panes, mahimo lang nila mapadala sa email address ng DILG o kung mahulog sa Dropbox ng DILG office ang ilang applications. Sa mga luyag mag-apply, kinahanglan lang may bachelor's degree kag mayara sang medical backgrounds. Kinahanglan man sa letter of intent, biodata, drug test result kag NBI clearance. Nagapanawagan si Panes sa mga qualified nga pumuluyo nga mag-apply bagod tubtob ini sa bulan sa Desyembre kag magabaton sang masobra 18,000 ka pesos. Nalabot na sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang maximum capacity sa pilanila ka mga hospital wards, particular na ang OB kag ang Neonatal Intensive Care Unit o kung NICU. Base sa public advisory ni Dr. Julius Delon, Medical Chief 2 sang hospital, puno man sa karon ng ila COVID wards kag ang bag-o bukas nga COVID Critical Care Units. Bangod sini, pagalimitahan sang ospital ang ila admission kag posible hindi maakomodar ang dugang nga mga pasyente until further notice. Nagapangabay ang ospital sang paghangop sang publiko. Negatibo sa COVID-19 ang 30 sa 31 kuma personnel kag staff sa City Disaster Risk Reduction Management Office agon CDRRMO sa syudad sa Cadiz. Edi ang ginanunsyo ni Mayor Salvador Escalante Jr. Suno sa alkalde, ginpaydalom sa reswabbing ang isa bangod sa hindi klaro nga pagkuha sang specimen sample sa iya. Dugang pa ni Escalante, inina ang ikaduha nga batch sang CDRRMO staff kag personnel kag gin RT-PCR test. Sa unang nga batch, duha sa 65 ka magin swab ang positibo sa COVID-19. As of September 16, 2020, ang Cadiz ang may 118 nga total positive confirmed cases, 70 ang naka-recover, 46 ang active cases kag isa ang napatay. Ang first team, do 65 kabilog. So, ang second team, ang manisa, dos 31 sila kabilog. Ang team A, ginswab na tuya 2 weeks ago. May nagpositive to 2 kabilog. Ang team B, ang mga sila subong ang ginswab last week, amo ning daw perfectly sila, wala epektado. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Sa piyak nga bahin nakigsapo si Negros Occidental Governor Bong Lacson kay Office of Civil Defense Region 6 Disaster Risk Reduction Management Division Chief Maria Alita Nogra kag Operations Section Chief Engineer Joseph Paul Nogra sa Governor's Office kahapon nga adlaw Webes. Ila ginabala ng coordination kag concerted effort nga ginapatigayon sa probinsya agud matap na ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Yara man ang presensya ng Negros Occidental DRRM Head Dr. Zephard Kailian kay Executive Assistant to the Governor Charina Magallanes Tan. As of September 15, 2020, nakarecord ang Negros Occidental sa 2,168 ka mga COVID-19 confirmed cases. Natala na nga magadihon sang panibagong apelasyon sa National ITF ang mamatagas nga opisyal sa Region 6 anggot sa implementasyon sa health protocol nga kuntani plano nga mapadayon ang implementasyon sa local nga level. Ini ang naging resulta sang online meeting nga ginpatigan sa pila ka malideres sa probinsya kag syudad sa bilog nga rehiyon sa Miyerkules nga adlaw Setyembre 16. Sunod kay Bacolod City Councilor Israel Salanga, ang chairman sang Action Team on Returning OFW, nga amuman ang nagprepresentar kay Mayor Bingler Diaz sa ginpatigan nga meeting, plano sa mga opisyales sa bilog nga rehiyon nga liwat iapilar sa National IATF nga kuntani mapadayon lamang
lamang sang tagsa ka mga LGU ang ginapatuman sining protocol labi na ang mandatory swab test sa tanan nga mga ROF kag OFW nga nagapalauli. Dugang pa ni Salanga si Mayor Jerry Treñas sa Iloilo among gintugyanan nga magdihon sa nagakaigo nga draft antes pa man iniaprobahan sang bilog nga grupo kag ipadala sa National IATF. Umpisa kahapon nga adlaw gin-implementar ang curfew hours sa syudad sang Talisay, Negros Occidental. Sa Executive Order No. 16, ginpirmahan ni Mayor Neil Lizares III, ang curfew mag-umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Exempted sa curfew ang mga nagabiyahe sa essential goods kag services, mga empleyado sa industriya kag establishmento, medical kag humanitarian reasons, authorized local government officials kag personnel, kag iban pang emerhensya o kon importanteng helikopter. Nasaad pa sa executive order nga ang sino man nga mag-abuso sa implementasyon ng curfew ang subject sa disciplinary sanctions. Aprobado sa regular nga session sa Konseho sa Siyudad sang Bacolod ang resolusyon nga nagapilar sa moratorium sa tanan nga matag-iya sa mall kag building angot sa renta ang ginabayaran sa magagmay nga negosyante. Sunod kay Councilor Simplicia Distrito, author sa mo resolusyon, ini nga lihok ang nagatuyo nga mabuligan ang magagmay nga mga negosyante nga apektado sa ginpatuman nga mga regulasyon bangod sa epekto sa COVID-19. Dugang pa ni Distrito base sa aprobado nga resolusyon ang moratorium nga ilag ginapilar ang magalawig tubtub sa bulan sang Disyembre sini nga tuig. Nagalauman ang konsehal sa positibo nga pag-akto sa matag-iya sang building kag mall sa amo nga resolusyon. Gapangabay kita nga kung pwede, nilani sila pag sukton kay para sabihin bakawalo kita nga subong alin pa sang March nga daw puro pamerde siguro ang mga negosyante ta, so gapangabay kita sa ila nga itagaan na sila na isang chance nga makarecover man. Ang kabahin sang pahayag ni Councilor Simplicia Distrito. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sang imong Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Alright, and we're back. Good morning sa liwat. Ang bakuno ni Dennis Richard Tiboruma, palagpatism. Anong palagpatism, Dennis? palagpat man. Palagpat lang guro. Dina di krepito. Mamay na ginananugid. Ha? Mamay na nanugid. Mamay nanugid. Nagatulog lang siya balik. Kabudlay gali kun mama mo nagapanugid, no? Yes, hindi siya kadinayok na sa isa ka balay. Balay. Aha, ito ano na din man. Dina Capito, good morning Aksyon John and Aksyon Dorel. Always monitor FB Live from Barangay RSB. God bless. Good morning dira kay Mr. and Mrs. Diana Cabalatunga, no, sa may area sa Barangay RSB. Good morning.
Okay na? Okay. Okay. Wala lang, Style lang. Okay, No, muna, anyway. no, Master and Mrs. Yes, Diana no? Kabalutungan dala sa may Barangay RSB. Sa DSB, good morning kay Kit Martin De Paula, no? Ay, Kay De Paula yes. family, mga ka-aksyon, ha? JV Espino, pa-shout out, sir, family Espino. Thank you, Sir John. Thank you so much, Sir Jay. Annie Raffles, good morning, Aksyon Radio Bacolod, watching live from Okinawa, Japan. Japan, no? Kay Edmar Kilitar, good morning. Kay Anle John, good morning, Aksyon John, Aksyon Dorel Cabatu, God bless you all. Kay Cherry Adarna, good morning man. Kay Chi Lindugan, kay Anthony Jones Havilio, good morning, Aksyon Dorel and Aksyon John. Kag sa tanan nga mga ka-energy ko, abawa. Kag hi ko no kay Presidente Dennis. Kay Carl Scott Celestial, good morning, watching live from Hinubaan. Ruth Kozawa, Aksyon John, Aksyon Dorel, good morning man. Edmar Kilitar, Bok Nonoy, Maylin Jan, good morning. Ambok, my all friends. Kaya Kagawad Melchor, ay sir si Josephine Bliven. Tugali ang names ng schoolmate niya sa Connecticut. Okay. Kaya Gemma Makilan, good AM Sir John and Pretty Dorel, thank you. Kay Ceres Chavoso, good morning Action Radio, have a good day. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening again Action John and beautiful Miss Autumn. Wow. Pag-greet mo kaubaw. Wow. Pag-greet sa iya duwa ka sisi Action John sa Barangay Tangub. Hello guys, miss you. See you soon after COVID settle down. Mabuhay Action Radio and to all Action team from Mayo's home of beautiful Minnesota. Miss Beautiful Autumn Dora, lovely outfit. Thank you. Action John, go. Helen Eswena, happy Friday morning sa tanan. Again, it's thanks God it's Friday. Jesseline Adrada Tiangson, good morning Action John and Dorel. Action Dorel watching from Mansilingan. Keep safe. Sir Edwin Pineda, good morning Sir Edwin. Yes, Action John, ang nagapag-greet to gali kagina si Claudine Valdivia Santiso. Si Claudine. Yes, ginag-greet niya lang kuno ang kapid. Ang kapid, yeah. Si Claudine and Clovie. Valdivia Santiso sa Barangay Amin, Isabela. Oo, kakilala na ni JM. Regards ko na sa imo. Kakilalahay kami. Ito maday kami pala. Ay, ito pa kami pala. Sa una. Okay. Diana Perez, good morning. John. Sheila Alagos, good morning, Action Radio Bacolod. Check attendance lang ko, salamat. Christine Menyes Villalobos, good morning, Action John, kag Action Dorel, morning man sa Energy Fans Club. Keep safe, mga ka-aksyon. No? Batindaan H. Cecil, mayong aga, Action John and Action Dorel, always monitor FB Live from Barangay Handumanan. Bia Jonathan, sir, good morning. Watching from Barangay Surincang Airport. Damo gid nga salamat. Din ko no Gora Kamudi sa Mag-Ambak Highland Resort. Di ba Mag-Ambak? Ambal ni Anthony Jones, tabulong sa Kawayan na siya, Highland Resort na siya, Action John. So, okay. namin ko no. So, kung magkado kami free access? Siya. Ikaw bahala, Santa. Well, siya lang kung ma-tour sa ato. Siya lang. Estudyante pa. Ay, estudyante pa lang ni siya gale. Oo, basi bala ma. Di ba, grabe nga po. Maputo siya. Mabasa po nga mistroto. Gamo sakop na. Sa ako na amiga nga si Kenjo Prudente dahil sa may Thailand. Good morning. Good morning kay Generous Chorizo. Di na Cheng Navales Villar Batayola, good morning, Action Radio. God bless, watching from Moises Padilla. No? Yes. John Marie Radok, watching from La Castellana. No? Kaya, correct. Happy birthday, Action John. Nasa tanan ni may birthday subong adla. Okay, sige, standby. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Action!
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:34 kagkaron sa Italia sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Targets ang Department of Trade and Industry nga makahimo sang 20 milyones ka mga face mask nga reusable sa sulod sang duha ka bulan. Ini nga mga face mask ang luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipanagtag sang libre sa mga pigado nga mga pamilya. Ang 3-layered face mask ang mayara sang standard size kag design kag ang tela ang ginusar ang aprobado sa Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, nag-umpisa na ang pag-deliver sa mga initial product sa ginalauban nga makompleto ang 2 ka milyon ka mga face mask sa sulod sa 2 ka bulan. Ginpatag ni Lopez ang ini nga proyekto ang mag-aagi pa sa bidding paagi sa Department of Budget and Management. Sadtong Miyerkules nagbando si Presidente Duterte sa DTI nga i-consolidate ang nakalain-lain nga micro, small kag medium enterprises kag community organizations para sa produksyon ng face mask. Nagpasiguro si Lopez nga inatungaon ang trabaho para madamo sa mga tao ang makaintra kag makaganar sa saliman nga proyekto. Gin-imbitar ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang Sunday Senate President Vicente Sotto III kag House Speaker Alan Peter Cayetano agod istoryahan ang korupsyon sa gobyerno. Sunod kay Sotto, Lunes ang nabato niyang imbitasyon kag luyag sang presidente nga mamyandahan ang anti-red tape law subong man ang ease of doing business law. Dugang pa ni Sotto, nagboluntaryo ang presidente nga magtambong bilang resource person sa may patawag nga hearing sang Kongreso. Apang sunod kay Sotto, mapatigan sila sa hearing sa Senado kung kinahanglan kag nagpromisa nga padalaan sa kopya ang Malacanang sa mga hagna sa pag-amyenda sa duha ka layi antes nila formal nga isumiter. Ginpabaluman ni Sotto kay Duterte nga may hagna siya nga namyendahan ang Universal Healthcare Law para masaylo sa pagpamuno sa Department of Finance gikan sa Department of Health kag PhilHealth. Sunod kay Sotto, isa ka financial entity ang PhilHealth kag indi health entity. Dugang pa ni Sotto, handa siyang istoryahan ang luyag sa mga senador nga ilisan si Duque kag ilakip sa dapat mapasakaan sang kaso angot sa mga anomalya sa PhilHealth. Sa dugang pangabalita nasyonal, prioridad sa proposed budget sa Department of Foreign Affairs sa 2021 ang pagpauli sa mga overseas Filipino workers. Sa hearing sa Kongreso sa 22.92 bilyones pesos nga proposed budget sa Department of Foreign Affairs sa masulod nga tuig, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga nakasentro ang ahensya sa pagbulig sa mga Pinoy nga yara sa luwas ng pungsod nga makabalik sa Pilipinas, ilabi na ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19. Ang proposed budget ang mas mataas ang 0.49% ikumparar subong nga tuig 2020. Sa datos sang DFA, yara sa kapin 178,000 ka mga overseas Filipino workers ang na-repatriate kag may 177,000 pa ka mga nagahulat nga magapauli sa pungsod Pilipinas. Ginatugyan na sang DFA sa Kongreso kung dugangan ang ila pondo partikular sa assistance to national programs. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni NEDA Chief Carl Kendrick Chua nga bukas ini sa pagtukod sang OFW Department. Ginpathag ni Chua sa Senate budget hearing nga ang NEDA sa idalom sadto sa liderato ni Ernesto Pernia ang wala nagasuporta sa mga plano bangod wala nila nakit-an nga beneficial ini o kon sabat sa mga concerns nga ginapalambot sa amo nga tion. Suno kay Chua iya gin-review ang ini nga proposal kag ini ang bukas na kag handa man sila nga magbulig para mapaayo ang pila ka mga probisyon. Ginhimo ni Chua ang ini nga palayag matapos nga luyag may baluan ni Senate Committee on Labor Chairperson Joel Villanueva ang pulso sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno bangod handa ini nga magpatigan sa hearing sa pagtukod sa OFW Department nga suportado naman sang administrasyon. Aksyon! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Diaz clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro. Good morning sa liwat! Ari na naman sila. Sino na silang namin? Good morning kay dito to kay Ma'am Elizabeth Malacca Gamala. Aksyon Dorel, good morning, beautiful Dorel. And Aksyon John, keep safe and God bless us all. Jason Espise, good morning Aksyon Radyo Bacolod and to all Espise family. Good morning, Gid. Neil Malanday, good morning Aksyon John and Aksyon Dorel. Greet ko lang ang misis ko ara sa balay. Nagapamatigid sa Aksyon Radyo Bacolod, Almi Jane from Barangay Tanghob. Raquelina Lumawa, good morning, Aksyon Radyo Bacolod, Sir John Diaz and Ma'am Dorel Cabatu. God bless watching from Hong Kong. Yes. Adin to yung basa mo. Si Raquelina. Kaya na Ray Jan. Ano na si Ray Jan? Hi, Ray Jan! Sige niya, good morning, Aksyon Radyo. All right, energy. Wow! Ready na for Balita Espesyal. Ikaw una siya. Ari na si Vice President. Then, good morning man gali kay President Dennis Richard Timoroma, si Anthony Jones Tabulong Havilio, kay sa Energy Fans Club. Dahil padayon Aksyon Radyo ko hashtag padayon Aksyon Radyo, hashtag EFC. Bongga, di ba? Good morning kay Renzo Martinez. Basi maripatan ko, Ay, no? Good morning kay Renzo Martinez. Kay JC Abaha. Solid listener mo gid siya Aksyon dyan. Yung ibang level, kagidya may mga solid, kagidya nga listener. Ay, sus mio. Malo ka lang. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning, Aksyon Radio. Kay Angelica Cayaw Inaw, good morning, Ma'am Dora and Sir John, watching live from Pasig, Iloilo. Pag-greet sa mga frontliners sa Ginubaan, labi na sa papa niya. God bless po. Sa papa ko ni Angelica, good morning. Kay Merly Dolido Magallanes, good morning, ma. Noel Cabalcar, good morning, happy listening to Celia Cabalcar sang Victorias. Evelyn Ipomoseno, may aga Aksyon Dor, ka-Aksyon John. Have a safe weekend. Thank you, ikaw man, ma'am. Kaya Merlinda Amundsen, good morning sa mga taga-Talisay. Greetings from Norway. Okay. Aksyon John, namin, di ba sa Norway, no? Oo. Kami pa mga kadto. Isa ko na gusto nga lugar ng kadtuan, kay very safe siya ko nga lugar, ang Norway. True. Oo. How safe? Very safe. Kay do pwede ka no boko no sang ilang crime rate. Aha, ka nice no. Oo, tapos nami ko ng lugar. Ay, Nami ko ng trending lugar. na ko no dito sa dinigan yung flag nga mo niyo. USA. Hindi ko kita. USA, oo. US. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Aksyon John. Oo. Guys, please share sa aton Facebook Live para madamo pagit ang maka-monitor. Yes, correct. Updated sila, Aksyon John. Oo, no? Good morning sa kundra nga mga friends nga naga-monitor. Manila ko no, i-greet lang John Lloyd Belbar, Jose Rogelio Campos III. Hi Tita Rog, good morning. Maria Consuelo Perlado, Leonard Hore, kay Joreen Gosacos ang Panokoy, kay Sir Noli Diaz ang Barangay 2, kay Romy Guardamano, kay Harold Eriani, kay Kersey Dulay, kay Hana Dakila, kay Christian Tadi Salaver, Bugalas ang Cadiz. Dave Sumagaysay, Normal Dame Ledesma and Ledesma family, all the way dara sa Barangay Mansilingan,
Catherine Emeterio, and Regine Arsaga. Kay Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansiling. Good morning, Kap. Yes, good morning. Good morning, Liwat Action dyan kay Claudine Valdivia Santiso, ha? Kasi wala yung pamatian kanina. Kay ginahulat niya kung aton tamyo sa iya. Good morning! Kapid nga si Chloe. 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 Kay V man na Chloe, Guro Chloe. Oo na. Good morning kay kay Kathleen Nang. Gapamati karon nga aga. Gapamati siya. Oo. Good morning. Nag-greet lang ko yung kay Kathleen. May ginag-greet si Kathleen, wala? Wala man siya. Si Fritz. Si Fritz? Oo, ginapag-greet niya si Fritz Comcom. Kag, sino nga pag-greet kay Caitlyn niya? Si JM. Kasubo ba? Let us sing Merry Christmas. Bo, Kambalia, Dennis, welcome Okay. sa Island Green. Sige. Okay, Standby. Dennis, Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Morning edition. Kag sa ato naman nga balita international, liwat na naman nga naka-record sang panibago nga worldwide record ang pungsod India sa kadamon sang kaso sa COVID-19 sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Sa nakaligad na 24 oras, naglambot sa 96,793 ang panibagong infected cases sa India. Sa karon mas pa nga nagdamo ang kaso kag naglambot na sa 5,212,686. Magluwas diri may 1,774 ang bago nagkalamatay sa diin naglambot na sa kabilugan nga 84,404 ka mga death toll. Sa karon ang India ang nagapangduha sa Estados Unidos nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa bug-os nga kalibutan. Kag sa ito naman balita sa patag sang negosyo. Nagapabilin nga ang mag-utod nga siyang pinakamangaranon sa Pilipinas nga may combined net worth nga 13.9 billion US dollars. Inisunod sa Forbes magazine. Sa anom ka mga mag-utod si Hansi ang may mataas nga net worth nga may 2.5 bilyones pesos o kung 2.5 billion US dollars. Yara sa kadwa nga pwesto si Anay Senador Manny Villar Jr. nga may net worth nga 5 billion US dollars. Nalakip man sa top 10 sa listahan sa pinakamangaranon sa pungsod Pilipinas and Enrique Razon Jr. nga may 4.3 billion dollars. Lance Gokongwei and siblings nga may 4.1 billion US dollars. Jaime Sobel D. Ayala nga may 3.6 billion US dollars. Andrew Tan nga may 2.3 billion US dollars. Ramon Ang nga may 2 billion US dollars. Tony Tan Cactiong nga may 1.9 billion US dollars. Kag Lucio kag Sosan Ko nga may 1.7 billion US dollars. Sa ato naman ang foreign exchange rate mga kaaksyon, ang US dollars yara sa 48 pesos and 46 centavos. Samtang ang Singaporean dollar naman yara naman sa 35 pesos and 71 centavos. Ang Hong Kong dollar naman yara sa 6 pesos kag 25 centavos.
sa ato naman nga balita, entertainment Action John. Dito sa maya North London Park, Action John. North London. Yes, nag-post dito ang 200 ka matao Action John sa nga hublas. Kag face mask lang gid ya ilang nga suksok. Amo lagi ng cover. Mas na cover pang baba. Doblation rally, no? Doon may Kamo pagka. na, pero Action John, iniya ko no, it's a form of art, nan. Kag ang ginatawag ang tawag sa Action John, Everyone Together Art Installation sa Alexandra Palace ni siya nga gin-organize ni Spencer Tunick. Si Tunick ni Action John, kilala na siya nga nagatipon sa madaw nga tao para mag-post sa mga nude nga mga mga nagahublas nga mga tao. Kag ini Action John, it's a form of art ni Action John. Hindi siya rally ha. Okay, kung sa UK, pwede siya ma-consider form of art. Pero kung sa Pilipinas, hindi na sa art. Hindi siya. Kaya lain-lain mong maginamog. protesta na panawag din sa aton, di ba? Kaya ang digtong pwede sa UK, hindi pwede sa Pilipinas. Yes, correct. So, muna Action John, di ba may fraternity na sa una gani, di ba nga gadlagan sila sa UP, no blast. Pero to ya, may cover. May cover. Iniya? Arya, face mask lang gid. So kita ko ang tsura nila. Yes. Pero nagtalikod sila sa picture ha. Baliti pagwa nila, agin for pictorial purposes. For pictorial lang siya, Action John. So wala siya sila nga may any meaning, kundi form of art lang gid. Kag gin-picturean lang gid sila ya. I-clear lang guro nga kung nag-picture sila, amo to yung art. Ang pag-picture. Pero ang pag-blast nila hindi to guro art. Dala na siya. Dala na siya. Oo, di ba? Dala na siya. Isakupa na lang. Ikapudlay ko muna na siya. Ito, di ba? Muna mo, ang tandaan lagi, may arak isa hindi pwede sa ibang lugar, ang pwede sa ibang lugar. Oo, correct. Action John. So, kung na sa Pilipinas, mama, so, inanom, malain ulo. Mamo na. Lain ang panawan. Pero Action John, sa ilang pag-post gin-observe man nila ang 1 meter nga distance. Okay. Diba? Pero kitaon gito ya Kitaon siya Wala ko lang galigin pa, ka Action John. Ako na rin itsura. Kaya rito sa Pilipinas, daan. Oo, lain na din nga daan. Budlay na basi bala tali ka na. Kabalo ka, conservative ang Pinoy. Yes, very. Very conservative ang Pinoy. Correct. Kita ka kanubunubo ka ni short. Oo, gamba. Way na nagpanty. Diba? Yes. Ka-very, ang tawag sila? Conservative. Ti okay. Judgmental. Judgmental. Gali. Balita sa sports. Aminado ang Boston Celtics nga madamo sila nga natun-an sa ilang kasalanan nga sa unang perde sa Game 1 sa Miami Heat. Naghatag pagdayaw naman ang iban nga players sa ginhimo sa Miami labi na sa transition plays. Naghatag man sang pasidungog ang iban nga mga players sa ginhimo sa Miami labi na sa transition play nga kung sa diin among naghatag sila sang kaygunan agud malagas ang kag magdaog ang hinampang. Subong las 7 sang aga Setyembre 18 tuig 2020 nagumpisa ang Game 2 sang Boston Celtics kag Miami Heat. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action John! Here we go! Yes. Pila na lang pala ka Here we go! Yes! It's 98 days na lang. Ay, 98 days na lang? Gagawin to 99 pa man to? Siyempre, after 99, 98. Ay, galing. Boss, gani 97. Perfect. Ako na siya galing. Nanigag nga, lauti 100 days. Oo. Grabe, no? Hani, no, dasig lang. Fairness, Action John. Lapit na lang, ano ngayon subong September, October, November, December na din, no? Impas ng kautangan. Mayo ko na impas, no? Mayo ko ma-impas. Pero pinakanami ko na impas ang COVID-19. Yes, mo pag in-action dyan. Kabay pa, impas. praying for COVID-19 free world gid action dyan. Hindi lang Philippines. Yes, para happy ang ato niya December. Yes. Yes. So, sa ato niya balita special sa mga adlaw, padayon ang takag tapuson tanan ni kay doon nakapoy nako tatlo kadlaw tanan ni istoryahan mo. I-recap na biyan ay to gani? Ay ba lang mga breeds ang ido nga maayo sa bata kag bantay man sa aton panimalay action dyan. Okay. So, di ba, una to American Mastiff, Akita, mga Rottweiler, German Shepherd. Oo.
Kag kaya, ay, hindi niya galiguro. Wala siya galiguro ga monitor. Si ano bala, si Claudine. Wala siya galiguro ga monitor sa Facebook. Tayo Basta gali sa sa radyo Francisco Radio saya. Kaya lang. kapilagin siya ga-chat sa ako. Niya ginahulat, niya ginang tamyaw. Oo, good morning, Claudine, Dara. good morning. Kayo bation ni sa mga sa radyo. Good morning, gid Claudine, ha. Kasi mo twin, dara, sister, nga si Clovie, Valdivia Santiso. Kaya, Sir Michael Tambasan, good morning man. Ginagaw ta lang. So, ang sugpon action dyan, ang next, ini nga Doberman Pinscher. Ara da action JM, kay ginan ako siya mangginsugo ko siya nga ipakita. Basta hindi lang tsura ni JM ha, kabas na may Doberman. Siya gali ang Doberman Pinscher, magutod sila gali. So ining Doberman Pinscher action dyan, namin ni siya sa Panimalay. Kay kaalam ni siya ako nga ido, kag dasig siya i-train. Kagula siya sa hadlock sa mga malain, masasamang loob action dyan, malain nga mga spirito. Mga elemento. Yes. Bangod sa ilang nga natural nga, ano action dyan, nga ano gyan naman, natural nga do ka, think nila bala thinking, nga, yes. Amo ni siya. Ang ano? Dako-dako. Ang Doberman. Yes, scary, no? Diba? Oo. May kilala ko nga may Doberman, si Aksunani. May Doberman. Doberman Yes, nila ang na. ilan ni Aksunani Kirao. Meron na sila. Kag ini siya action dyan, ano na sila kuno ya tampad, di sila kuno sa ilang nga mga amo. Hindi ka magtampal ang tsuray ng daan mo, ma. Yes, kag mas man siya, nga ginagamit nga police dog, search dog, kag guide dog para sa mga ano ganyan, sa mga bula. Oo. Namo na siya reaction. Actually, nakita ko, may ara sila ginagamit kay Doberman, kiss-ass, sa mga canine, abla sa pedeya, no? Oo, na. Kaya do ka, damo man action dyan, pwede himuon nga, ano, mga canine unit, nga mga, Oo. Pero, para sa tumakakson, ang Doberman, dumaskulado, gid saya. yes, super. Grabe kasi do ka, Ako dako, ugid, no? Rottweiler, to kuno ilan ni ano, ya, action nani. Abi kong dako nila, Doberman to. Hindi, Rottweiler to gali. Siya, tag-iya. Ilan siya, kay siya, tag-iya. Okay, sige. Rottweiler lang ko, Sige. ano ko no, Great Dane. Great Okay. Dane. Basta mo siya, basta another, ano naman siya, breeds ang ito. Tapos, next action dyan, ini naman ko no ya ang Ridgebacks. Sila ni Miss Nona, ako na ang Okay, Doberman. Oo, okay, ako to. Sige Sige, Kami yung may Ridgeback. Ay, yung Ridgeback kung action dyan, mga mabuot din sila sa mga bata. Pero, hindi sila kung action dyan, masunurin. Ang bali Miss Nonsky, si Eric, ako na may Doberman, ang Doberman. Sinugid ba lang? Si Sir Eric, gani ko no. Si Eric. Action, si Kagawad Eric, ang may Si Doberman. Kagawad Nakita Eric. ko na parehog itong color, yakagina. Okay, sige. Ito kinapasa-pasa. Kung sino may ara, gid. Basta ido. Dugay-dugay ako na ni Mako, nga ako may ara. Abi ko, ikaw na naman, bagay ikaw Doberman ka. So, ang action dyan, ining Ridgeback, ang mabuot din siya sa mga bata. Pero hindi sila bala masunurin, black action dyan. Hindi sila, Sa Churaya palang kita mo hadaan. na, oo. So, dali lang din. So, ini siya action dyan, pero, nga hindi sila masunurin action dyan, kaya hindi nila gusto nga mangin happy, ila amo, ay kalay. Kag sobra nila ka, alam, ginis sila ko nga mga ido action dyan. Di alam sila, pero hindi na gusto mangin happy. Hindi sila gusto mangin happy ang ilang amo. man. Amot sila ka very siya nga ido. Pero grabe ka protective ni siya sa bugos ng pamilya. Hindi lang siya masunilundon, pero very protective siya sa family, di ba? Ano nga breed? Ridgeback. Ridgeback, no? And ang last action dyan, ang giant schnauzer. Schnauzer. Yes. Ini naman ko ang mga giant schnauzer, tuman sila kuno ka-alerto, kag masaligan, kag mabuot man sila sa mga bata action dyan, kag mapinalanggaon sa ilang nga teritoryo. Okay. Pero, ang advice lang sa mga expert, samtang ginatrain nyo sila, dapat focus kagid kuno sa ila. Kay dasig sila gali maboard. Kung pabayaan mo sila, matinamaran sila. Okay. Perti, no? Grabe na mga... May mga ido gid nga amon ayan nga mga pabebe bla. Pabebe Nga gusto gid ba tatapon mo gid even sa pagkaon, no? Kaya ang dog kuno action dyan, a man's best friend mo, Pero diba? sobra ka best friend. Alata, pero hindi ka na umihan. Hindi okay lang na kung may enough ka nga budget. Nga para magpatdako. Grabe. Man, Oo, di ba? May doktor pa na gani. Doktor. Ang ido sa likod, bi makotonta. Ano nga mga ido gusto nila, no? Tiyan mo na pala. Agasagod ido. Agasagod ido. Amo na. Si diba? Action JM, may ido man siya mong ginasagod. Ano tawing ngalan? Abisan aska lang yan, importante, alas balay gabantay. Yes, correct. Ano mo na ko ng Doberman kung nung pagsulod ka, watan mo gatagol. Disgrasya mo na ko ron, di ba? Actually, may uso, bla subong, no? Ang ginapakaon sa... Hilo.
Ano to, Ginabo yan sa hotdog ko, no? Tapos ang hotdog do something mahilo muna. Ala, ang ido ko na bala nila ni Ma'am Vanessa. Makahambal, I love you guys. Ate, makibot naman ko, mambal. I'm sorry. Kami our dogs bala can say I love you guys. Ay, to, Ay, wow. Ari, pag isa ganito, kumusta? Pag sa City of Crocodile sa James Gambara. Dog, di ginistoryahan tayo. Okay. Wala tayo istorya sa crocodile. Sige, kay karon tagulo na kami di karon. Kay overtime. Yes, enough. Thank you, mga kaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:59. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal, national, international sports, artista kag balita espesyal. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 18, 2020. Mga ka-Aksyon, 98 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 105 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline na pod kay Aksyon Art tay hupon. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!